Hello guys, ari ko din subong sa kampo sang akon nga tiya, nag-obra ko di kayag sa kampo. Kamo nang akon nga obra, dala ko ang akon nga trahig. Kinakahig ko ang kumpay, ginawasan ko ginamo ko guys. Ginamo ko na sa guys kinalaptop. Muna yung akon nga obra kagatapas ng ugali sa akon nga amay sa kay papa. Muna nga wala ko kabalik vlog kay tungod sa kabisihon ko subong mabalik lang ko sa vlog. Ari ko subong upod kong akon nga blessing ni Lord nga motor sidecar. Mayo kay may bulig sa akong kabuhi nga may blessing si Lord nga sidecar. Welcome back sa vlog ko kay Senior Stephen. Sang una akon ngalan Stephen Abila, official vlog subong Senior Stephen ha. Ang pagbalik sang akon vlog ang akon content about sa kay God kay tungod sa Ginoo nabuhi pa ko kag tungod sa words of God naging kalipay ko ina kag naging yara sa akong tigipusoon kag nagkadto sa akon huna-huna kag amo ina nga sa mga vlog ko i-share ko sa inyo kung anong mga maayo nga mga mensahe nga ako nabaton kag para inyo man mahibaluan nga ang words of God importante sa aton nga kabuhi kay ang Ginoo nagahatag sang pag-intindi sa aton, nagahatag kaalam sa aton, tudlo sa aton parang kinabuhi kag guidance. Kung magabasa sang Bible mabasa mo da ang tanan nga ginsulat hindi ka nakapamangkot nga Lord amo ning akon nga plano. Ang imo plano hindi ina imo plano gina sang Ginoo kag nasulat na ina kag matabo ina kay tungod nga nasulat na agi na sang una amo nga natabo gani sulit na lang ini subong kag ini kainan lang nga aton kabuhi isalig naton sa Dios kag isalig naton sa iya ang tanan nga mga butang ara sa aton ang tanan nga ara sa aton blessing na ina sa aton kag ina pasalamatan naton sa Ginoo ina tanan ginasalig naton sa iya kag amo ina ang importante gid sa aton. Kag amo ina guys, mga ka-viewers, ang akong subong upod, wala na sa iban pa kundi ang Ginoo. Kag samtang nagaobra ako diri sa sini nga kampo, nagaobra ako, kinasalig ko sa Dios nga Lord, ikaw upod ko, ikaw magabulig kag magatapos sini nga obra, kay ikaw ang nagahatag sa akong sa kusog, kag kabakod. Gani salamat guys sa Ginoo nga nagaupod parmi sa akon kag nagaupod man sa inyo. Sa mga nagalantaw, sa mga viewers, saligid sa Dios nga ang Dios kaupod naton adlaw kag sa gabi gani wala ta nagaisahanon gani amo ginaatan tanan nga ang Dios ara pa mi sa aton. Bye bye.